Ginapatian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website ng Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang babatian, matanaw pagid kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube. Makita ninyo dirang live feed nga ginadulong namon sa inyo kag para mapalapnag ang mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang atong makuturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sang Domingo, Disyembre 5, tuig 2021. Kag para sa atong Christmas countdown, 20 days to go before Christmas. Kagliton kita sa atong mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Sa pinakauling nga data to sa mga kasos ng COVID-19 sa Bacolod, may ara na lang kita sang 7 kung 7 ka mga COVID-19 cases as of kahapon. Ang Negros Occidental may ara sang 17 na lang. Makita naton nga naganubo na ang kaso from pila na kabulan ang nagligad, may 5 na kabulan ang nagligad. Matapos nga golpeada lang gid nagsarurot ang numero sang mga COVID-19 active cases diri sa aton sa syudad kag sa probinsya. So amo na ang resulta subong sang asod-asod o kun sige-sige nga programa sang gobyerno nga magpabakuna. So kung hindi pagkikita magpabakuna, damo gid kamoy problema nga maatubang. Okay, kung ikaw daan niya pa vaccinated na, makita man naton kung ano ang resulta sa kada tagsa sa aton o kada isa sa aton, kung ano ang posibleng madangtan naton. Kag sa dugang pagin natong mga balita sa lokal, investigasyon toy sa paggaluthang patay nga sa isa ka tricycle driver sa Barangay Estefania nagapadayon. Matapos sa base sa investigasyon sa nga Police Station 4 sa pagpamuno man ni Police Major Richie Guhe, nga ang ilan ning investigation ginahibalo pagyapon kay may mga pagpating ang ining suspect kaupod yung maning driver. Kaya nga ginapatian ni do kaupod sila sa isa ka asosasyon sa isa ni ka mga driver, mga tricycle dira mismo sa Barangay Estefania. Ginapatian ni may old grudge ni siguro, kaga diin ni malayo o hindi ini siya madinay nga posible kilala ini isang driver kag damo man nakakilala sa nasiling ni nga suspetsado. Kag sa dugapay natong mga balita sa lokal, 24 billion pesos nga budget para sa NTF Cup ginbalik na sang national government. Matapos nga ginapatihan ning kung saan pala dugin paiway aray ang amuning balora. Okay, because nga ang NTF Cup kando may mga nagaguluwa tong nga issue before nga do i-abolish ni. But mayo ni sumong kaya ang kwarta nga muning kadaon nga balora magamit gini sa atong mga kauturan na mismo lang gusto magbalik sa sabak sang gobyerno, especially nga halib mismo sa vlog sang nagligad ng nga mga inadlaw. Grabe man to ang natabo dito sa may barangay Limudya sa Miagao, Iloilo. Nga hindi magnubo sa 16 ginaaligar nga 16 gid ang patay sa bahin sang mga rebelde nga grupong NPA. So ginagapakita diri nga paagi sa baskog nga mga sayas ang armas, wala gid pagdaog ang nasiling ni nga mga rebelde. Kag sa lugar pagin natong mga balita sa Balita Nasyonal, kada semana nga antigen testing para sa mga estudyante ginahingyo sa pila ka mga grupo. So matapos nga ginayo sa pila ni ka mga student o mga education advocates, because nga sulod sang duha na katuig nga wala pagkikita naka-start sa nga formal nga pang klase, even though nga may pila na ka mga university kag mga manugbo nga bahin sang edukasyon kaangay sang elementarya kag sekundarya, ginapatian ni nga buwas na adlaw magasugod, pero may mga ginahingyo ning mga education advocates nga tani ang sa mga areas bala nga manubo ang vaccination rate, tani antigen testing lang kuno kada semana. So ato na karon hibaluon kung ano man ang mahambal sang sabahin sa mga manunudlo. Ato man karon kaupod si Sir Richard Hilangre, ang presidente sang Bacolod City Public School Teachers Federation.
Kaya sa dugapan natong mga balita sa national government, ginatalakay na ang ikaduhang round ng national vaccination drive. So ginapatian ni sa December 15, Miyerkules manggihapon nga daw tubtob, Biyernes, no? Wednesday to Friday o kung December 15 to 17. Ginapatihan ning matarget o kung malabot ang ilaning quota no nga may hindi magdubo sa 54 million no ka mga Pilipino. O dapat mabakunahan na ang amo ni kadamuon nga Pinoy antes matapos ang tuig. Kaya nga ton mga gobyerno gatinguha manini nga malabot na nato ng herd immunity. Well, diri sa Bacolod no, dako gid ang pagpasalamat man sa syudad kag sa kada isa sa aton no kay because kita ang naghugpong no nagupod kita bla nagtingob kita ka kontra batok sa nasiling nga COVID-19. Amo lang ginang imo nga mabulig magpabakuna. May gyapon nga mga areas diri no may mga ulubrahan di gyapon nga medyo hesitant pa blang ilan nga mga empleyado no. So para sa inyo no mahibaluan nyo man kung ano ang pribilehiyo kung ikaw fully vaccinated. Kag syempre hindi kaya mabudlayan mangita sa ang obra. O sa mga kotoran naton binganawadan sa trabaho no. Kung ikaw fully vaccinated na kay do hindi kina malayo na nga amo ng requirements sa mga gusto mag-apply sang trabaho. Kaya sa dugang paginatong mga balita dito kita sa Balita International. Omicron variant wala sang recorded deaths suno sa the World Health Organization. So nagapakita na rin ang amuning variant but hindi man kita magsiling na kumpiyansahan naton no kay because base bla ang virus anti masiling na naton niya living organism na no na may mga pagbag-o na siya nga karakteristik no kung in short sa iyan lang nga mga abilidad bala no kaya kabalo kita kung ano ni ang COVID-19 no ti pulmo no respiratory respiratory system ning iya nga ginatake. No, even though nga ang na-record sang World Health Organization nga wala pa sa mga casualties no kung may mga nagkalamatay matapos matapikan sang sining nga variant no but at least bala no nagatingwa gid ang pungsod naton nga hindi kita diri masudlan. Tinan naton pagulaton nga kita diri ang masudlan sang nasiling ni nga Omicron variant. Even though nga hindi siya makamamatay, hindi ni siya makamamatay nga sa isang variant no. But at least kita ang maghalong lang kag magpangaman ng gid kita gyapon. Yes, kag sa amuy na mga mainit kag nagapangunang mga balita kag posible nga nagaluntad samtang nagapangalaga ng Bombo Reports sa first edition. So muna no mga kabombo maing aga kag subong adlaw sang Domingo, December 5. No, kataasig lang isang inadlaw 20 dias na lang nabili no. Masulod na kita sa bulan o kon sa adlaw sang Pasko. Kadaasig lang doon na misok lang ta. Dugay-dugay 2022 na kita. So di kabalo naman kita kung ano naginabantayan naton sa tuig 2022. Kalabanan sa aton, grabe man ang mga pananawan man bala kada isa sa aton. Especially sa politika nga butang. So kadamo sa mga pagliwat-liwat sa pila ni ka mga partido o diri sa aton sa pusod Pilipinas do ginakibot na lang kita no ti abi naton nga si amo ni ang madalagan presidente gali lain no imbes nga senador siya nagpresidente tapos do kung ano na lang gid no do ka garot lang sistema ning ila pero let's hope nga kita man ng mga Pilipino no kada isa man sa aton may mga pagpati kita yan, no? Kung saan pa may mga political beliefs kita yan. No, amo na yung aton nga ginapanindugan, amo na yung aton yung mga pananawan, no? So, kung ano dang mo yung, kung sino na gusto mo yung butuhon, kung sino na gusto mo yung pilion nga kandidato, well, imo na yung kinamatarong, no? So, dapat, hindi naman niya ma-judge ang isa kag-isa, nga amo na bisi amo ning gusto ya pilion si amo ning gusto ya butohon si amo ning gusto ya mangin mayor da o sino mo ning gusto ya nga mangin presidente da no so ti subong dapat kita mga Pilipino mangin wise nang gid kita no mangin matanda lang kita bala sa pagpanilag when comes sa nasiling ning mga politiko no kay ang subong ning chimpo ang English word na bala nga politics bala no
kung sa English ti politics, kung sa Tagalog o kung sa Ilonggo politika, no? Ti may ara na nga tinaga nga politics bala, no? Sa ato nya politik ti tungod nga ang ilan nga gawe ang kunang sistema ni nila ti politik gituod. No, sino pa bala palingin sa aton. Do halos tanan ni daan do mga do kadamo ni sila sang mga estilo bala, no, mga strategiya ni nila kung paano ni nila hampangon ang ilan ni nga mga standard bearer dira, no, kung sino na gusto nila nga magpadalagan dabi sa matag-as nga posisyon. No, grabe man sila, no. Di kada isa sa aton, let's hope mga biskan sa amo na bala nga palingin nila, no, biskan sa amo na bala nga mga sistema man nila nga ginapakita sa aton. No, ti mga Pilipino subong do na saan pa bala do way gana sa politika. Because nga muna bla ay so si amune abi naton si amune gali nag-withdraw. Oh, si amune nga nag-withdraw, nagbalhin sa posisyon nga amune gusto ipadalaganan. Ito ka gamo, no? Di para sa aton na lang yang mga Pilipino, kita na lang gini mismo, no? Tun-an ta na lang ya kung ano na lang ni ang lakat sang politika. Subong ang pamulitika diri naton do ka diri sa Bacolod may best nga do malinong, may best man nga magahod, pero may ari gid nga do ga kung saan pa bala do nagaaliwasa na do ka kung saan pa do ginatuhil na dang iya nga dapa-dapa do nga gagalaw-galaw na bala, no. Ti kita diri sa Bacolod, no, let's hope nga ang tondring nga mga lideres, no, mangintampad lang gid sa ilang nga serbisyo. Sige, time check 8 minutos na nakaligan sa taknang alas 5 sang aga. This time ato na ni checkaron ang patrol kagang palibot sang syudad sang Bacolod tupod sa kay Bombo Carla May Defensor. Kag pila pagid ka mga balitang nabalag sa mga police station sa syudad kag sa probinsya. Kag mga pila pagid ka mga issues subong. Sige, so arin sa piaklin si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning. Please come in. Yes, Bombo Andrew, live kita diri subong, no, sa area sang San Sebastian Cathedral. Bombo Andrew, kagang sitwasyon diri subong ti madamo na sa ato sini nga mga kauturan ang pakagdupakari diri sa atubang sa San Sebastian Cathedral, no. Ang mga nagabrigya diri nakaplastar na, Bombo Andrew, ti adugay-dugay, no. Ekspektaron gid naton nga madamo naman ang nagapadulong, no, sa simbahan, Bombo Andrew, bangod nga alas 6, no, ang first mass diri sa San Sebastian Cathedral, Bombo Andrew. So malinong-linong pa ang aton sining dalanon diri sa syudad sang Bacolod, Bombo Andrew. At iaga pa, no, ati Domingo man nga adlaw ti ang aton sining mga kauturan ti ini sila nagapulo pa kuway pa ini Bombo Andrew, no, ti ekspektaron nga magulo adlaw ni subong adlaw nga Domingo. Busy naman ini, no, ang dalanon diri sa syudad sang Bacolod, Bombo Andrew. So subong ti ang sa background mo dang simbahan, no, kana namin na butangan na Christmas lights, no. Amo gid gani Bombo Andrew. Yes, so kanami Bombo Andrew, no, masanag ang tubang diri sang San Sebastian Cathedral, Bombo Andrew, kanami, no, kay ang edge bala, ano, sang simbahan, no, may design akon may yara sang suga, Bombo Andrew. So dalang sa likod mo pa do ka do katulom pa ang mga kiosk dara Bombo Carla, dara mga kanupi na nga na pang set up dara sa tubang mo bala, no, sa may dragit nga dalan bala sa tubang na sa San Sebastian ti do nagbalik na sila, no, do nagdamo naman no. Amo gid gani Bombo Andrew, no, so ari gid diri sila subong ati mga siguro mga isa na ini sila kabulan ngayari diri Bombo Andrew, kagang iban diri naga-open na aga pa lang naga-open na ini sila sang ila sini nga mga tsusko, Bombo Andrew, kay ti ang iba na diri nga nagapadulong sa simbahan ti ini sila danoy, no, kumbaga ma-window shopping ini sila, Bombo Andrew, after mass. Magulo adlaw bala, damo na Bombo Carla kay ang sidara nga mga gabaligya bala do every December gabalik na sila. Okay, because nga na sa simbahan na siya Bombo Carla ang ibandera mo natuwa na sila mi ara sa city, mi ara sa iya ka simbahan. So ang dira na nga mga kiosk dating kalabanan na dagoro sa may tubang ginada sa San Sebastian, I think do sa simbahan na sila nga nasakop, no. Ang do naga-manage I think do nga sa bayan sa San Sebastian Cathedral
no do dira na da sila atubang bala tido kadamo na da sila well maayo man abla no kay because nga naghalog-halog na kita kag maayo naman subong ang lakat sang ato ning kaso sang COVID-19 kay tungod nga nagnubo na bala no so imagine bala 7 cases na lang kita since kahapon so let's hope nga masiro na Bombo Carla within before mag-end no nga magsigi-sige bala nga mag-zero na atong mga kaso sang COVID-19 kay ang dira nga area kasadya na da Bombo Carla basta kung nadumduman mo to ang wala pa si COVID no? Yes. Grabe na da yan Bombo Carla ang mga nagabaligya damo na da kag isa pa para sa ila dako man bilang impact no kag makabalik sila sang ila ning mga nadula man nga mga binta sang una no mga sulod man duang ka tuig tido medyo struggle man ni sa aton nga mga negosyante man so kaangay man dira nila ti mga small business owners man lang ni sila no? Yes. Kay tungod ang ila ni kapital rolling man lang no so duwa mo lang na balik-balik lang gyapon let's hope ning paagi man sa amo ni kay isa pa nagahilapit naman ang Pasko para mere man balang mga ang Christmas bala nila Bombo Carla kag sang aton man no Yes, sakto Bombo Andrew amo ang gina wish sang tanan nga mangin merry kag happy gid ang New Year Bombo Andrew no ti subong pa lang ganubo na ang cases sang COVID-19 pero hindi kita magkampante dapat halunga gid naton sa gihapon ang aton sini nga mga kaugalingon nga hindi kita madapatan sang COVID-19 Bombo Andrew ti subong nga daan bisan diri sa aton nagnubo tuod ang cases pero sa iban nga pungsod Bombo Andrew mayara sang bago nga variant so kabay pa nga hindi diri makasulod sa aton ina nga kun ang Omicron variant Bombo Andrew so amo ang ginalikawan sang mga doctors no ginahingyo man nila no ang tanan nga mangin vigilante kag halungan gid ang aton sini nga mga kaugalingon Bombo Andrew. Tsakto gid na no hindi kita magkumpiyansa tod every time nga abi naton ng okay na kita no kay isang nagligad nga mga binula ni Bombo Carla abi naton ano na tamo makaligwa na ta bala kay so far ang aton ting mga active cases ng COVID do nagbag-o gid ya no dako gid ang pagbag-o sang nagligat tagpila ka digits ang aton nga mga baton adlaw sa mga reports sang Department of Health Western Visayas. Yes. Subo nga mo na ni no dako na ini nga aton nga makabutang balayom sa aton ti galing rin naman no. Kasi na pa bala ti ang COVID-19 do siya gini ang kontrabida sa duha ka tuig Bombo Carla. Amo gid sakto gid Bombo Andrew daw sa lantaw naton ang worst gid nga Christmas kag ang New Year Bombo Andrew last to 2020 no kag ang pagsulod sang 2021 wala labot nga mayara sang COVID-19 pagsulod sa 2021 diri sa aton ya Bombo Andrew ginbaha kita yan no so amo na ang duka worst lang gid no sa pagtubang naton sa 2021 so kabay pa nga pagtubang naton sa 2022 mangin na okay na gid Bombo Andrew kag kabay pa nga maglubo na ang mga alert level no diri sa aton nga pungsod Bombo Andrew to subong ang Bacolod City kag Negros Occidental yara na sa alert level 2 Bombo Andrew. No let's hope Bombo Carla actually kay kita diri sa Bugos na nga pungsod sino mismo sa kaya acting presidential spokesperson Carlo Nograles ng bilog nga pungsod ara na sa idalom sang alert level 2 no but even though nga amo na ning aton nga level subong no kabalo kita nga manubo kag halog na ina ano lang kita gyapon no mangin aware ang kita gyapon Bombo Carla sa mga simple lang gini mga pagsulundan no ang face mask no because of this Omicron variant kumpiyansahan naton kung pabayaan naton diba si mabalik naman kita gamit face shield dan subong gin kakas na padayon lang kita gyapon sa pagsuksok sa face mask kung hindi kita gyapon magsunod balik-balik lang gid kita nagyapon sa puno. Sulit-sulit lang kita nagyapon Bombo Carla, no? Tika daman sa aton daan kung sino pa bala kung pwede lang is na magwangal, mawangal lagi ni, no? Ang ibang gani, gawangal na gid gani kay because nakapoy na bala. Ang sang sige-sige ni nga mga mabudlay man bing nga mga pagsulundan, no? Ang nasiling nga para maidepensa kita kung may panguntra makita sa nasiling nga COVID-19 Bombo Carla, no? So para dira sa area mo dira subong kung saan pa balati amo ng sentro sa syudad. So halos tanan nga mga small business owners dira ginada tanan matumpok, no? Kaya tanan nga
number of persons diri sa aton sa syudad sa Bacolod, duhalos tanan do dira ginada mas madamo ya adlaw ti ang commercial bala, no? Ang commercial area do dira gid na mismo sa may area sang plaza, no? Sa downtown area ginada Bucarla. So paagi sa ato mga pagsunod man naton, makabalik na kita sa amat-amat sa normal. No, kag nga mga negosyo ti makabawi-bawi na gid mo Bucarla. Kag syempre kada isa sa aton ikaw kag ako, hindi na Yes. kita man mabudlayan sa aton ning sitwasyon mo Bucarla. Yes, sakto ginaabang Bandro, halos kita tanan na budlayan gid sa aton sini nga sitwasyon abang Bandro. So kabay pa no nga mangin okay na gid ang aton sini nga pag atubang sa Yes. nga tuig 22 o 2022 abang Bandro. So Bombo Andrew diri kita bala no sa hinyo nga ginapabalik ni President Duterte ang ginkuha ang ukon ginkat nga budget sa NTF-ELCAC Bombo Andrew Yes. nga 24 million. So amo ni ang pabalik niya sa mga senador nga ibalik na lang ang budget nga 24 billion sa katapos ang AFP o kung sa Army Bombo Andrew para at least no ma-allocate kag ma-adjust no sa katapos ang Army ang ila sini nga mga barangays nga pagatagaan Bombo Andrew ti sa ini nga budget Bombo Andrew mga 1,000 plus no ka mga barangay ang makaangkon sini nga budget sa bilog nga Pilipinas Bombo Andrew. So tag 20 billion ang kada barangay nga makabaton sini nga Bombo Andrew nga ELCAC no Yes. akon halin sa NTF-ELCAC. So wala ini nga ginabakal sa mga armas, salakyan o kon eroplano sang AFP pero ini para gid ini sa mga aton sini nga mga kauturan nga yara sa nabukid nga bahin sa pungsod Pilipinas Correct. Pampanga kung diri naman niya sa Negros Occidental sa Western Visayas. So ang pinakadamo diri nga allocate no o kon gintagaan sa o kon pagatagaan sa nga 20 billion Bamboando ang yara sa area sang Iloilo Bamboando diri sa syudad sang akon diri sa Negros Occidental ang Escalante na no mga Yes, nagdilig yes. kada bulan ang Escalante amo ang nakabaton sang 20 billion Bamboando. So ini ang 20 billion gingamit sa road widening o kon sa road to market Bamboando and gimpang semento ang alagyan no halin sa bukid pakadto sa market o kon sa city Bamboando para hindi mabudlayan ang aton sini nga mga kauturan nga yara sa kanabukid nga bahin sa Escalante ang pagtransport nila sang ila sini nga mga goods o kon mga prutas Yes. mga utanon Bombo Andrew nga igabaligya sa syudad no kag mera man sang akon makabaton man ini sila sa mga traktura para sa ila sini nga mga pag ako na cultivate no sa ila sini nga mga sa duta Bombo Andrew para ini sila manami ang pagtubo sa ila sini nga mga tanom Bombo Andrew. So Correct. amo ni ang purpose sang NTF-ELCAC para panghatag sa mga barangay para at least ma-improve ang ila sini nga barangay kag hindi mabudlayan ang sini nga mga kauturan nga yara sa nabukid nga bahin sa Negros Occidental Bombo Andrew kag sa Western Visayas kag sa pungsod Pilipinas man Bombo Andrew. Correct, no? That is for rehabilitation actually in short ang Yes. NTF-ELCAC, no? So makabenepisyo natin mga barangay bi nga masiling naton bisa may far-flung areas nga Yes. infested gid bisang NPAs. So dako ginabong mo Carla no ti kung i-abolish ni ti medyo mabudlay ni siya. So kung isipon naton ti ang NTF-ELCAC damo na ini sang nabuligan especially diri sa aton sa Negros to pila na ka mga cities and municipalities din nakabenepisyo sinabong mo Carla no. Kaga Yes. nangin mas masulhay pagid ang pagpangabuhi sang isa ka barangay. Kay because nga nangin malinong bala, no? Because of this ELCAC kay ang do ginakondinar na nila, ti ginakonsiderar pag nila nga persona non grata ang mga New People's Army which means hindi na sila makapalapit sa ilan nga mga lugar Bombo Carla. Sakto ginaabang po Andrew no ang area sang Silay halos na no madamo sa mga barangays kag syudad diri sa syudad sa akon sa Negros Occidental ang nag-pronounce ng persona non grata sa iba nila nga mga kasilingan before no nga naging NPA Bombo Andrew. So amo man na ang ila sini nga gina-workout kit sa mga barangay nga nabukid nga bahin para at least no nga wala na bala may mayara sa nga presensya sa gobyerno
bisan pa sa nabukin nga bahin sa Negros Occidental, Bombo Andrew. Mm. So Bombo Okay. Andrew, pamatihan nato ng pahayag gikan kay Major General Benedict Arevalo. At tayo nga gagalak at natutuwa. Alam naman natin na talagang mali naman talaga na tanggalin yan. Yan, pakikinabangan ng ating mga kababayan. Actually, dito sa ating sa Region 6 for 2021, yung ngayon lang, Barangay Development Project, worth 1.4 billion. 1.4 billion. Ano yan? Representing 74 barangay times 20 million each. So, malaking pakinabang yan. Mas lalo dito sa probinsya ng Iloilo kasi karamihan kasi na barangay na napondohan for 2021 dito sa Iloilo province. Ang mga ibang lugar natin ay dyan sa 2022 ba. Kaya nakakagalpi kasi yung sinasabi natin magsusolve ng ating problema sa insurgency, hindi lang bala at baril. Kasi sinabi ko nga, yung pondo ng NCFL sa Development Project ay hindi pambili ng bala at ng military police, hindi bili ng aming sasakyan, hindi yan pambibili ng eroplano, hindi yan pagbibili ng aming mga kanyo. Ang putang paggagamitan yan ay gagamitin sa mga project na na-identify doon sa barangay mismo. Kasi kung tatandaan natin yung ginagawang paglibot ng mga army at police, yung tinatawag nating community support programs, yung nag-deliver sila sa ating mga barangay, pag-aaralan problema ng mga barangay, tapos tatanungin kung anong kailangan nila, anong gusto nila. Yan ang nagiging trabaho ng mga CSPCs natin itong mga nakaraan na taon. Kaya nga yan ito nga yung talagang pinaka magandang halimbawa na kung paano natin tatapusin ang problema natin dito sa mga insurgents. Kasi ang problema kasi meron silang nare-recruit. Bakit pa sila nakaka-recruit? May mga issues silang mga binabato doon sa mga kanayunan, doon sa mga malalayong lugar, malalayong barangay natin, kahit kumisan dyan sa syudad. Yes, po. At sasabihin na pinabayaan na kayo ng gobyerno, walang gobyerno. Kaya ang gobyerno ng CPP, NPA ang magpoprotekta, magsiservisyo para sa inyo. Sabi ko nga, malaking tulong to talaga sa mga barangay na nasa liblib. Makakatanggap sila ng project worth 20 million each. Kung at kailangan nila electrification, water sanitation, agricultural equipment, field project. Ito lang yung mga na mga project na nakalaan dyan sa barangay development fund or development project nga ng BTP ng LCAC. Yung 24 billion at 20 million each para dun sa mga pangangailangan nila sa kanilang barangay. 1,400 barangays yan. Sa ngayon natutuwa at nagagalak at naliwanagan din yung ating mga mambabatas. Bombo Carla, insakto na, no? Actually, amugid man na siyang tuyo, eh. Yes. Kung sino pa isa-ina sa mga yabi man bala, no? Para sa pag-progress ng isa ka lugar. Syempre, ang mga ara mismo sublag, matanyagan man bala, no? Nga magbalik mismo sa sabag ng gobyerno para makabalik nila sa ilaman nga pamilya, normal nga pag sinalayo. May mga reaksyon gani nga ang ilang mga family members nga nakibot kay ilang nga manghimata napatay sa enkwentro way sila kabaloya wala sila animo ang ilang nga manghimata o kanang ilang raming nga mga kaparentihan dira no mahibaluan na lang nila nga na-report na nga napatay sa enkwentro batok sa gobyerno Bombo Carla. Abogid gani, Bombo Andrew, no? So, abila nila na doon lang ako transfer lang sa iban nga banwa o kung lugar ang ila sining himata pero gali nag-upod na sa sabak sa NPA Bombo Andrew. So, muna nga ginahimo gid sa gobyerno nga maghatag sa budget no sa mga kauturan nato nga sa nabuking nga bahin sa aton sini nga pungsod para at least na Bombo Andrew ang insurgency mauntat na Bombo Andrew. Correct. Sige. Yes, Bombo Andrew. So isa ka aksidente no ang nagluntad sa Santa Isabel, Camansi, Kabangkalan City, kag isa diri ang patay Bombo Andrew. So sa investigasyon sa mga kapulisan o kun ang biktima no sa nagluntad nga aksidente among gingilala kay Reggie Agaton Sr. Reggie Agaton Sr. kag taga Barangay Tampalon, Kabangkalan City, Bombo Andrew. So ang driver sang truck amo si Rollins Juan Jr. Rollins Juan Jr.
kag residente ini siya sa Mabinay, Negros Oriental, Bombo Andrew. So sa investigasyon sa mga kapulisan, ang biktima naga-drive sa iya sini nga motorsiklo sang bako na padulong ini siya sa barangay Tampalon, Bombo Andrew. Sang nakabunggo ini siya sa likod sang nakapark na truck, Bombo Andrew. So ini no amo ini ang kung nakaangkon sang pilas no ang biktima Oh. kag nadulaan sang kabuhi, Bombo Andrew. Way paniguro helmet ay. Ati amo gina Bombo Andrew no kay ti kalamanan gid nga makita naton wala naga helmet, Bombo Andrew, bisan sa mga baryo-baryo lang na bala, Bombo Andrew. So amo na no kag ti ini ang truck naga-parking lang man kag ati amo nagro madasig ang pagpadalagan, Bombo Andrew. Isa pati, dapat sabahin man sang truck dra no? Nga dapat nga mabutangin sa mga early warning device. Bala may pilagi na daan mo Carla ako. Magpauli ko natin. Siyempre ikaw gapauli man, no? Especially sa Yes. bayan sa Talisay. May mga tion ginaya nga makibot. Kadulom dito. Tapos pag ang imo ni nga headlight, may lang kay headlight mo gandar, masugata Yes. mo nga, uy, buli na ni isang truck how, di may lang kay makalikaw ka, no? Kay wala mga early warning device. So dapat naman ang ginatawagan nga early warning, no? Sa tinaga nga early warning, early temprano pang nga warning dira, no? Yes. Nga ginapaandaman ka na bala nga may na parking di gali o kung may na aberya di nga truck. Di kung wala na ya kag kung ikaw man be mismo nga driver be nga hindi ka tuloy pangod dira be at suhot ka gid eh. So ngayon mo ginambuli sang truck. Sakto gina Bombo Andrew no ti bisan pa adlaw no kun gabi man, Bombo Andrew, importante gid nga mayara gid sang ginabutang nga early warning device kapin pa kung madako ang imo sini nga Correct. nga salakyan, Bombo Andrew no kag sa aton man sini nga mga kauturan nga nagasinggol nga motor dapat gid nga aligmat gid sa aton sini nga ginaagyan no kay ti hindi lang man kita ang nagalabay sa Yes. dalanon, Bombo Andrew. Oo, so dapat bala mismo sa mga truck ni bilang mo ni kadagko mo Carla kay hindi taman atod malikawan bing madiskarel ka mo da kung maaberya ka mo da. Pero let's be mindful lang bala no sa mga motorsiklo na naton, especially sa mga magagmay nga sa isang salakyan. No, amo ning mga single nga motor, tricycle, no? May best kinayadaan yung mga lihid ng iban mo Carla. Yes. Kaya syempre mga slow moving vehicles, 'di ba? Ara sa outer lane sa right Yes. side, no? No, amugin man na dapat ang ini nga mga masami ni nga gaka-aberya nga mga truck aray ni sila mismo sa may natuoman nga bahin, no? Yes. Nga ara mismo sa gapay gadigad man. So dapat let's be responsible lang gid no pagbutang sa mga early warning device. Kay syempre mo Carla mismo nagkakagi ka man na drive makita mo gid na nga kung gabi nga ang early warning device na masilakan sa sang suga sang headlight ga sanag na siya, no? Naga-reflect bala. So which means makitaan mo na dahil layo pa lang. Di kung wala na karon early warning device, kag isa pa dasig ang padalagan mo, impas kid ang kautangan eh. Yes, amo gid gadi Bombo Andrew, sakto gina no. So dapat mangin vigilante gid o kung maka aberya magid be kapin pa kung gabi gid, Bombo Andrew. So amo ginayang dapat gid na magbutang kita sang early warning device no para at least layo pa lang makita na nga ay mayara gali sang nagapark no bisan na sa adlawon pa, Bombo Andrew no. Mabutang kita dala sang kahoy kung wala ka early warning device na sa pwede magamit sa matag-adlaw no. Pwede ka da magbutang sang kahoy kay butangan mo sang dahon no para at least nga makita man bala sa ngaton sini nga makauturan nga nagapadulong nga nagapark ikaw dira, Bombo Andrew. Kag ang pagpadalagan gid amo gid ang pinaka-importante na dapat hinay lang gid, Bombo Andrew. Yes, amo gid no kag syempre hindi gid pwede magpatudo inom eh. Amo gid sakto gid hindi mag-drive nga Oo. nakainom, Hindi gid Bombo Andrew. pagtayhungon bala ang masarangan lang. Sakto gid. Sakto gid na, Mayara Bombo na daan Andrew. mo nga best nga magpuli kabi kung gabi, especially haling ka sa Ilimnan. Gaulan-ulan. Wow, kanami gid na mapiyungan ka gid na ya. No, Amo gid, ginang Bombo Andrew. masami nga maluntad ang aksidente kay because nga gakapiyungan bala kay syempre nakainom sang jutay. Inom jutay. Piyo gid na. Oo, do ka sami gid na, no? Amo gid, Bombo Andrew. So dapat kung makainom hindi na lang gid mag-drive no. Kung ga-drive ikaw, hindi ka mag-inom, Bombo Andrew. amo Para gid at na. least nga makalabot ka pa
sa imo sini nga panimalay, Bombo Andrew. Amugid, no? Kag syempre ti mahupod mo imo pamilya eh. Yes, sakto gina kay may nagahulat pa nga pamilya sa imo, Bombo O, Andrew. or ano na ni siya, no? Simple lang gini siya tuod nga panumdum sa mga drivers. Ido halos na ni Bombo Carla, amon nimo, no? Do nagakatabo gid bala. Kag syempre sa bahin man sa mga trucks nga nagkakaaberya da eh. Yes, sakto gid Bombo Andrew. So muna no, advice na lang nato sa ato sini nga mga drivers no nga maghinay no kag nga mangin vigilante man sa Correct. palibot, Bombo Andrew. Okay, sige. Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Bombo Andrew, amoy ng report gikan diri sa San Sebastian o kunad gikan diri sa San Sebastian Cathedral ini si Bombo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Madamo nga salamat kay Bombo Carla May Defensor live subong nga aga sa patrol kag sa pila ka mga areas diri sa syudad sa Bacolod nga gindulongan ni Bombo Carla kung ano ang lakat sang panahon. Kag syempre ti ang sitwasyon subong nga aga man no sang Domingo. Subong tayo dumulo matawhay ni subong no sana makoturan dira baho. Amo ni siya ang masiling naton nga rest day. Ang iba amo ni ang adlaw sang inugpahuway Manila matapos nga nagtrabaho no sa sulod sang isa ka semana gid. Di amo ni subong adlaw ang kalabanan sa aton ti gapahuway-huway gid ni no. Nami ning tulog subong. Pangarumbot pa ni kaniguro iba no. Isubong panahon no ato na mabatyagan ang mabugnaw nga dapyas ang hangin. No nagailapit na gitod ang Espiritu sang Paskwa. Muna ganun ba nila kung sa kanta pati malamig na ang simoy ng hangin. So muna no. So ti subong nga aga ti spend nyo lang sang maayo ang inyong mga rest day. Sige, time check, 32 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang aga. So ato ni padulungan ang atong bisita subong no, ang ato ning makaupod kag ato maning resource person nanungod ni sa kung ano ang reaksyon sa mga manunudlo no kay because nga may pila ni ka mga education advocates o kung mga grupo no mga student groups no, not only for student groups kag tanan pagid nga mga grupo nga nagahingyo mismo no sa pila ka talatapan man sang gobyerno kagay sa Department of Education kag sa Commission on Higher Education nga ipatigayunon ang kada semana nga antigen testing especially sa mga areas nga manubo ba ang vaccination rate no gusto nila i-weekly ang antigen testing sa mga teachers kag sa mga estudyante para makapartisipar sa nasiling nga face-to-face class. So subong nga ato ning makaupo ding sa kamanunudlo no kag presidente sang Bacolod City Public School Teachers Federation nga si Sir Richard Dilangre paagi sa aton nga via Zoom interview. So ano sa piyakalinya si Sir Dilangre. Sir, good morning. Welcome to sa Bombo Radyo Bacolod. Kaupod mo subong si Bombo Andrew. Bombo Andrew. Yes sir, good morning. Sa Bombo Radyo. Okay, sir, good morning no. Salamat gid sa imo tiyempo subong aga no nga upod kay diri subong sa amon kag ikaw man ang willing gid nga makigbahin sa imo nga pananawan man no, especially sa amuning nga mga ginahingyo naman sa pila naman ni ka mga grupo Sir Dilangre. So para sa imo sir, kung amo gid man ni sa aton bilang mga manunudlo pabor ka mo di bala sir kung i-weekly ang antigen testing Hello. especially sa mga areas? Yes sir. Sir? Sir Dilangre? Sir, mabatian mo ko? Oh, okay. Hello, sir? Sige, no, medyo aton nga aton to nga connection sa kay sir. Sir? Good morning, liwat. Sir Dilangre? Oo, batian ko Bombo. Okay. Sige. Yes, sir. Batian ta ka. Kung mabatian mo ko? Oo, batian. Okay, sige. Padayon ko to sa akon nga pamangkot, no, sir. So, para sa inyo, sir, pabor ka mo bala nga mga manunudlo nga amo ni sir? Ati sa nabasahan natin diri nga ginaduso sang mga kabataan party list kag sang National Union of Students of the Philippines. Kami nga mga manunudlo nagahatag sang amon nga pag-aprobar sa sini nga hingyo sa aton nga mga estudyante especially sa early stage right now sang aton nga testing para ma-ensure man ang safety sa mga kabataan sa mga estudyante kag sa ating mga manunudlo ay ti early stage pa ini dapat
madali na sila makontaminate yakon sang virus Mm. kay dito lang sa ilang environment. I'm not saying nga ti higko diri sa mga syudad, pero ti ang sa ako na panilagan ang resistance ba sang tao sa syudad ko sa uma daw taas yang resistance ang taga syudad kay do na exposed to diya sa badamo nga mga viruses, no? Mm. So kung sa mga rural areas ka mabalik ang ato ng mga estudyante, so dapat nga may antigen test nga Yes, sir. pagahiwaton para nga ma-ensure man ang safety sa aton nga mga estudyante kag sa aton nga mga manunodlo kag ma-ensure naton ang success sang pilot testing sa subong. Oo. Para lang kung mag-successful ining pilot testing, mag-abre na ang ganhaan sang full-blown nga face-to-face classes Mm. kamo ining tunaan nga mapataas naton ang kalidad sa aton edukasyon diri sa pungsod Pilipinas bubuan. Okay. Pero Sir Hilangre, for example, sa kay ang ginaklaro lang diri nila no, ang ilan ang gusto nga man ipabutyag, i-undergo antigen testing ang sa mga areas nga mas hinay bi ang lakat sang vaccination, Sir Hilangre. At pwede man nila kay timaguro gasto may na kung tanan-tanan sila. Pero sa subong sa early stage, due time man lang ang involved ng mga estudyante, so pwede inaya gastuhan sang aton nga gobyerno Oo. para nga ma-ensure gid nga hindi bala magka-COVID. Kay kung magka-COVID ina bubuan bro, Mm. amoy ang tunaan nga ipaisol naman naton ang aton nga face-to-face classes. So Oo. medyo negative na siya, no? So, pero kung ma-ensure man lang ang mga kadlok ang ginikanan, ang kadlok sa mga estudyante dirang wala pa mabakunahan nga magbalik sa face-to-face tungod sang antigen na kada semana di ma-ensure natin kundi maging successful kita kag hindi man nila guro maging dako kitang gastos ang gobyerno Mm. ay pipila man ang ka-school anay ang natukoy nga maga-open Oo. then due time man lang ang mga estudyante so hindi na tama ka gasto bubuan. Okay. Oo. Pero Sir Hilangre, no, ang amo ni nga mga sayop na bisang nga ginahingo sang grupo, sa pagtan-aw mo tanan ti makabenepisyo ini bala kung amo ni kung antigen testing lang gyapon ti kay because nga ang vaccination rollout diri sa aton sige-sige naman no, especially on the parts ng mga teachers no, mas kung sa ako tan-aw naton may mga dapat ang mga teachers gid naton ano gid no, ma-undergo gid sa vaccination, Sir Hilangre. So ang mabenepisyon sini bubuan bro kay ang face-to-face classes sa anay kay para nga ma-ensure and then hindi 30 million laki estudyante kung mag full blown ti kun ala do ka lang alang manguro nga tanan-tanan ini sila antigen mo gid kay 30 million ti perti kada ko inang gaston. Pero ang kuan na anay guro ang mga ang face-to-face anay sa pilot testing ang mga inang unahon and then later on kung maka-declare na sang government sang IETF Oh. ng Department of Health nga may herd immunity kita kag naglipas na ang ginakadloka naman nga Omicron na Variant. variant so, Mm. so makasigi-sige na kita sina Bumbuan. So for a while man lang ni guro nga i-antigen anay kay para nga ma-ensure naton nga safe ang aton nga mga kabataan kag aton nga mga teachers Bumbuan. Okay. So pero Sir Hilangre no, medyo ano ini, hindi ini hasol nga every student no, from elementary to secondary kay kabalo naman kita nga ang pediatric vaccination is from 17 years old to 12 years old. But how about ni sa mga kindergartens and mga lower grade level bala, Sir Hilangre no? Medyo may solid man gamay Bumbuan bro no kay ang nakakuha na guro ti mga 12 to 17 nga naka fully vaccinated na kag do medyo pwede man sila guro ma-exempt pero yung mga elementary explain na nga na sila nga ti daw kinahanglanon gid ni siya no. Kasi pwede dira sa live testing ti medyo mahal ti kung antigen tani buro barato pagid pero kung kinahanglanon gid ini ti dapat kay due time man lang ni sila Bumbuan bro kay explain na sa kabataan kay mga 7 years old above yan maka-intindi naman ini Bumbuan bro. Correct yun. Insakto gid sir no. Pero subong Sir Hilangre ang sa amo ni subong no ti
because nga kadamaan ang kalabanan diri sa aton fully vaccinated na diri sa Bacolod. May mga areas kay gyapon Sir Hilangre nga do medyo ano bino, do medyo mahina bi ang lakat sa vaccination. But sa nagahilapit ni Bala Sir Hilangre nga magsugod na balik ang klase, no? Ay buwas nga adlaw, no, diri sa aton. Ano gani sir nga eskwelahan gani sir? Ang Ila National High School ang magasugod diri sa aton nga pilot testing diri sa Bacolod City, Bumbuando. Okay, so ara na no, nagahilapit na gid no nga magasugod ang opening isang klase. Pero Sir Hilangre no, last na lang gid man no, ang sa imo ning nga bahin subong kay because nga ang kalabanan na diri sa mga teachers, mga pila na lang gid gani ka percent subong Sir Hilangre ang wala pa nabakunahan nga mga teachers subong? So nagagamay na gid man ang wala mabakunahan Bumbuandro kag guro it is safe to say nga 80% sa aton mga teachers nabakunahan na gid although nga may ara sa dira yang sila mga personal belief ya. Oo. Manila pagambal nga religious pero basta may mga hardware kung sila yan. Gani. So subong tibuas gani may standing order na ang aton nga superintendent Oo. base sa ginmando sa ITF Yes sir. nga ang wala mabakunahan hindi makasulod o mag-report sa eskwelahan ng mga teachers ma-produce anay sila sang RT-PCR gid nga sa throat gid lang pamaagi o kung sa ilong nga ginapaagi haw Oo sir. hindi pwede ang saliva kag ang antigen. Mm. So nagalalain ang aton nga mga teachers ini kag ang aton nga Alliance of Concerned Teachers na Oo. man nga although nga ang union ang grupo is favorable sa vaccination pero himuon ang tani nga persuasive hindi lang pag i-coerce ito kay kinabasihan nalipat ko sang Republic Act nga nabase man ang aton nga vaccination nga Oo. hindi man pag-ipilit. Mm. Subong yan ang pagwang IETF sini nga mando nga nagabutang sa aton mga public school teachers o sa aton nga mga private workers man nga ang ilablakad do tama kataas Bumbuandro. Gani sir. So piliton mo na sila yung magpabaksin o kung pahugod mo nga hindi ka na magsulod kay way kastang RT-PCR. Oo. Kung psychological nga epekto sini although masilintat sala nyo na kay way kamo yung magpabaksin truth na kung i-reverse na lang situation nga sa subong kung nakapabaksin na kita and then makuha naman kita ma-third booster kita. Kung Correct. isa nakaagi na kita mayara kita gyapon nga kadlok sa likod lang naton nga ano naman ni or what. So how much more so wala gid kaagi nga ang ilang minds na yan kuan pa. So paano nga ipakuan ta lang ng persuasive lang kita hindi lang Correct. coercive kid. Kay sa subong ang iba nag-entertain nga makuha na lang kuya ma-retire, ma-resign sa akong lugar. Kung ini nga tao damo sa ginapakaon. So ini negative ni siya tapos hindi man kung mahambalan ta nga sala mo na iya kay ka magpabaksin. Kasi hindi ka man mapilit kay ang nakaangkor ni kung isa sa ilang mga religious belief. Correct Hindi sir. sila maghambal. Pero sa kamaturan sa religious belief nila kay tigapati sila nga natinduan na sila. Right. Hindi man takambal nga. Inang imo belief hindi na iamot. So i-persuade na lang guro sila nga amo ni mga bintaha. Later on makita nila nga bintaha gid kag way mata nga pangayo o masakit sila or whatever. So dili sila man mismo ka-realize nga ini nga akong belief hindi gini. Iban nagmalasakit man sa uli may lang kay naka-survive man iban na persuade man sa ila kag walingon niya so kung i-coerce tagid sila nga hindi ka mo magsulod buhinan ka mo sa inyong sweldo so daw although nga nakuha kita sina nga pabor kita sa vaccine to hindi na daw proper nga daw may mando dayon kay base la pag January malain naman ni na golpe kay tingaton mga politicians nagakuan man mo naga-adjust man para sa Malacanang sa subong ma-adjust man na pwede man na maglain golpe nga okay na lang manggali amo ni amo to kag okay naman ang Omicron so kaluluoy man ining sa December ya nagapanumdum sang
duha ka semana i-require mo sa RT-PCR nga pinakabarato 1,500. Mm. So dako niya na perwisyo sa natunggan. Correct, sir. Kamahal daan subong? Kamahal pa na nga daan? O apilan ta sa ATF nga i-reconsider ini nila nga mando kay damo ni isang naga-oppose sa subong kay Oo. pati ang nabakunahan naga-oppose man kay hindi man mahimo nga sa aton ng mga paryente wala sang tanan kita nagpa-vaccine mayara man ang bisan sa aton nga family circle mayara hindi mo Oo. ano to nga persuade maaway lang kamo and then later on tiga post ang division. So, i-persuade ka na sila guro, hindi lang pag-coerce para nga daw medyo swabe lang ato nga Correct. December buwan. Okay, sige. Sir lang, Remin, sa mo na lang no, kag panumdo mo na lang gid, no, sa tanan, especially sa mga ginikanan man, kag sa mga manunudlo. No, Sir Hilangre. Isa ato ng mga parents, so magamamat na kita nga gradually bukas ang klase. Kami nga mga teachers ninyo, ara, naga-suportar sini. Kag naga-support kita isang face-to-face nga klase nga pagabuksan na kay nakabalo kami nga mabugat ini para sa inyo nga kamo lang matudlo sa inyong kabataan. So i-ensure ta lang to ang ang gina-recommend permi nga ang sanitation, ang pagsuksok sang mask, kag vitamins sa atong kabataan, kag lang ang health protocol ang permi. And then sa ato yung mga teachers nga wala pa dira mabakunahan you just comply no anay kay may mando na ina sa subong as much as possible we would like to accommodate you pero do kung alang-alang gid kay may mando so comply na kamo anay kay duwa na lang makasimana ang klase sini nga bulan. So we hope nga ining Omicron kag sigurable pag nga we can reach the herd immunity most probably kabay pa nga mag-change pa ng inyong atindo kung hindi man mag-change so kabay pa nga ang sitwasyon magapabor man sa inyo nga hindi makamo mahulan kag mag-worry pagid no. So amuna na guro Bumbo Andro kag blessed Sunday sa tanan-tanan naton ng mga tagpalamat. Okay, sige. Sir Hilangre, madamo gid nga salamat and good morning. Okay, good morning kag blessed Sunday kag salamat din sa paghatag sang time sa aton ng mga teachers. Okay. Madamo nga salamat sa kay Sir Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation. No, matapos ang iyaman nga bahin no nga pahayag man bing sa mga paghingyo man sa mga antigen testing kada semana sa mga estudyante, at syempre sa mga manunudlo. No, sa mga areas tabi nga mas manubo biyang ang vaccination rate. Well, duro subog sa ato kung tanaw nato nang aton ring nga problema sa Bacolod is ang pila sa aton ng mga kauturan nga medyo hesitant pa magpabakuna. Medyo gapang duwa-duwa pa magpabakuna kay because may mga pananawan sila no, may mga pagpatis laya sa ila, no. Kada isa sa pamilya nila because of the influence man and also with the influence of the social media, no, kung ano daw mga impormasyon nga makita nila sa social media, kada isa sa ila gapating iban. No, mayara iban nga ano na yan, mga kuro-kuro lang na. Di subong makitaan taman, no? Sa sulod sang kuno sulod sang 3 ka tuig. Kung ikaw you are vaccinated, may maamo ka ni kuno, masumbe ka, ma-mutate ka, no? Mutate. Magsiling ka mutate do may mga pagbago bala sa imo nga physical appearance. No, ng imo karakteristik ng imo dabi nga kung sino pa bing dagway mo dabi may pagbag-o, no, amo nang nasiling nga mutate kaangay sang virus tining nga mutate ng virus, no, amo na so because of their mutation, spontaneous mutation nila amo na nga nagwa ang Omicron variant sa virus na iya, no. Pero kita yang mga tawo mabaksin kita, makabaton kita sa bakuna. Kung ikaw, kung tuod yun man abing nga ma-mutate, kada kung tuod yun man abing nga magsumbi ka, oh, itani, pila na ka adlaw ang naglipas, matake effect na na. Wala man, no? So, mga amo na lang ang mga impormasyon, hindi tada halay pati, hindi tada halay tanaw sa muna ang mga butang, kaya nga sila nang cause sang mga patalang, no? Imbes nga makadeklarar ng aton nga national government nga di na ta mag face mask.
No? Wala na social distancing. Kay because kita fully vaccinated na. Amo na lang ng adlaw nga wala to naton, no? Kaangay sa Israel. Pagka balbal to sang vaccination nila dito, mga pila ka semana, pila ka bulan naglipas, gin kakasaday nilang ilang nga face mask, no? Kag nag-booster shot pagid sila dito. So tiyan mo na bala ka nami, may mga follow-ups bala, no? Kay kita diri sa aton sa Bacolod, no? Nagamat-amat naman kita hatag sa aton nga mga booster shots, kag madamo ang percentage sa mga individual nga gusto magpabakuna subong, no? Nagtaas ang rate sa mga first dose vaccine. No, nakabaton sa first dose. Maulat kita nga makabaton na sila sang second dose. Nga makasiling na kita bala o kung makakonclude na kita nga ara na kita sa nasiling nga herd immunity. No? So let's hope no nga mag-abide kita, magsunod kita. Para manigyapon sa aton tanan, no? Kita manigyapon na maka-benepisyo sini. Time check, 52 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sang aga mga kabubodong ginakulapos kita sang tiyempo. Kagabantayan nyo naman ang dugang pagiging mga balita diri lang gid sa Bombo Radyo Bacolod. Ining yung korban si Bombo Franz Andro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radyo, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni